Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, Pebrero 4. Ginabulubanta hindi magnubo sa 20 ka mga balay na sunog sa syudad sang Talisay. 200 ka mga dugang nga pulis gin-deploy sa Negros Oriental para sa Piniliay kag para sa Kanlaon Security. Security Agency ginausisa sang Talisay PNP may angot sa tensyon sa dos hermanas sa Talisay. 128 ka mga tents na plastar na sa Tent City sa Himamaylan. Kag sa Good Vibes, pagpatahom sa Bacolod Public Plaza kag BCGC Fountain Area sugura na. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, masobra piso ang rollback sa presyo sang diesel subong nga adlaw. Nagmahal sang 70 sentimos ang kada litro sa gasoline subong nga adlaw. Pero ang kerosene ang nagbarato sang 90 sentimos kada litro. Amo man ang diesel nga damlag pa sunod-sunod ang pagsaka sang presyo, ang subong nagpanaog ang bilis sang piso kag 15 sentimos kada litro. Ang average price sa karon sang diesel ang nagahamboy sa 56 tubtub 57 pesos kada litro. Samtang ang gasoline naman, nag-average sang 60 tubtub 62 pesos ang litro sa Bacolod City. Sa number 9, Negros Occidental LGU liwat nga nagpreparar sang pagpakaon para sa kanlaon evacuees sa sulod sang isa ka bulan. Nagsugod subong nga adlaw ang liwat nga pagpakaon sa probinsya sa mga evacuees sang Bulkan Kanlaon sa 3 ka mga apektado nga LGU. Ginsiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga 6,000 sa karon nga mga evacuees gikan sa La Castellana, La Carlota kag Bago City ang pakanon sa sulod sang 30 dias pagi sa community kitchen. Nagjutay ang kadamuon sang evacuees bangod may nagdi-camp. Ang pondo nga gamito nang gikan sa damlag pa ginrelease ang Malacañang nga 50 million pesos. Sunod kay Provincial Social Welfare and Development Officer Chiqui Gonzalez, pamahaw panyaga kag panihapon na ay gahanda sang probinsya karon. Ina nagabalor sang 11.9 million pesos. Ang menu magalakip sang 1 meat per day. Nag-hire naman ang probinsya sang 40 ka mga job order workers gikan sa Bago, La Carlota kag La Castellana nga magaserbe nga cook. Last time, ang aton nang dito is lunch or dinner. Doon nag-occupancy the stability national natin for breakfast. But for second round na to, so whatever supplies nila, pwede manage ang aton ng mga camp, no? Sa aton ng mga camps into breakfast, lunch, and dinner. Sa number 8, bag-o nga ospital sa Victoria City gin-inagurahan. Gin-inagurahan na ang Abelardo and Remedios Bantog Memorial Hospital sa Victoria City kahapon, Lunes. Kinakabing ini nga panibago nga milestone sa syudad sa Victorias sa paghatag sa dekalidad nga serbisyo sa ikaayong lawas sa mga Victoriasanon. Ini ang ginatawag sa bilang Immaculate Conception Health Center kag ginamanage sang Kaayong Lawas Foundation. Ginpangunahan ni Victoria City Mayor Javi Benitez kag government officials ang inaugurasyon. Yara man ang iamay nga si Bacolod City Mayor Albi Benitez. May 25-bed capacity ang ospital nga may emergency room, laboratory, x-ray, ultrasound, ECG, kag iban pa.
Sa number 7, nokpo magahulat sa desisyon sang COMELEC angot sa Oplan Katok. Sang 2024, nagalabot sa 1,170 ka mga loose firearms ang natigayon nga na-surrender paagi sa Armas by Lubugas program kag police operation nga kabahin sang Oplan Katok campaign sang Negros Occidental Police Provincial Office. Pero karon nga nagahilapit ang campaign period, nagahinyo ang Commission on Elections sa Philippine National Police nga isuspend ang kampanya nga ginapatihan sa makatugas ang disbentaha sa mga nagapapili. Ginsiling ni NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo nga dako ang nabulig sang Oplan Katok sa pagpasiguro sang matawhay kag malino nga piniliay. Pero kung luyag sang COMELEC nga ini ang temporary nga mapaiway, magahulat sila sang mando gikan sa PNP Higher Office kag sa mangin desisyon sang ahensya. Bisan wala pa sang eleksyon, ginapatuman na sang PNP ang Oplan Katok o kun ang pagpadulong sa mga puluyan sa mga unlicensed gun owners agud nga iparehistro o kun i-surrender ini sa mga police station. Na mapatawhay ginaton ang kabilugan sa Negros Occidental apisar pa na may ginapreparahan kita nga impending threat of Mount Canlaon nga makapikta sa aton nga possibly nga makapikta sa aton nga tawag nga electoral process, yet ginapasiguro man naton ang ibang mga factor like ini nga may matabo nga threat to ini political aspirants ini nga election. Sa number 6 security agency ginausisa sa Talisay PNP may angot sa tensyon sa dos hermanas sa Talisay. Napasaka na ang kaso nga illegal possession of firearms, illegal discharge of firearms, kag pagsupak sa COMELEC gun ban, bato kay Jose Alontaga nga nakuhaan sa video na nagpalupok sang pusil sa nagluntad nga tensyon sa Hacienda San Antonio 2 sa Barangay Dos Hermanas, Siyudad San Talisay. Sa case conference nga ginpangunahan ni NOCPO Director Police Colonel Reynerio de Chavez upod sa COMELEC, napatod nga si Alontaga nga karon nagapabilin at large ang under probation. Pero magluwas sa iya, ginausisa na sa kapulisan ng security agency nga nabasa sa Cebu nga mo nag-deploy sa mga gwardya sa ginaawayan nga duta. Makita sa nag-viral nga video nga may mga security guard nga armado sang shotgun sa nagluntad ang tensyon sa tunga sa mga agrarian beneficiaries. Ginpahayag ni NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo na luyag nila mapatod kung paano gin-transport ang mga armas kag kung mayara ini sang banning exemptions gikan sa COMELEC. Ang NOCPO pod sa Talisay City PNP ang nagpasalig na nga tagaan na tensyon ang pagpasiguro sang peace and order sa ginaawayan nga duta. So, ito nga niya request sa nato, gina-expect natin coming from, there will be somehow showdown inspection. RCs, yung mga na may responsibilidad dyan na kami authority over suspect agency. A showdown inspection is that i-lay down ko na ng mga armas na dala nila. Kag sino ang mga tao nga arabla is part of the showdown inspection. That will be part of the investigation na sa RC issue. So what will be kung ano ang ilan na na-found out during the conduct of the investigation, that will be their recommendation kaya yatag nila sa pagkapunsan. Sa number 5, mga personnel sa Bacolod DRRMO napatawag na sa City Legal Office angot sa ginaalagar pagpalapaw sa supply sa produkto petrolyo. Ginpahayag ni Bacolod DRRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan nga antas pa man naglapot kay Mayor Albi Benitez ang kaso angot sa ginaalagar pagpalapaw sa supply sa produkto petrolyo, may mga insidente na sang pagpanga-siphon o kon pagpangawat sa gasolina sa mga government vehicle nga nagapark sa DRRM Evacuation Center sa nagligad nga tuig. Hindi mapatod ni Pornan kung sino ang responsable sa pagpangawat
kag ang ginareklamo karon nga personnel nga ginaalagar makapulo ka beses nga ginapadalan sang tig 20 tubtob 40 liters nga supply sa produkto petrolyo gikan sa DRRMO. Pero napatawag na ang mga personnel pati na mga job order workers sa DRRMO para mausisa sa City Legal Office. Si City Legal Officer Carola Joseph Chu ang ginmandoan ni Mayor Albi Benitez para matumod ang mga responsable sa insidente kag madason nga mapanaugan sang show cause order. Wala kita ka-tolerate, no? Kay siyempre, iyan ay property sa gobyerno, no? Dahil gina-proteksyonan ka. That's why daan mo dito sa ilang hindi nyo yung pagtaguan ko sa kalabula ba. Sa number 4, 128 na ka mga toldang tigayon nga na-install sa 10 city sa Himamaylan. Target nga mangin operational ang 10 city sa katapusan sang bulan sang Pebrero. Sino kay Office of the Civil Defense NIR Director Donato Sermeno III, nagdugang sang puwersa gikan sa militar kag mga volunteer groups kaangay sang Army Reservists kag Boy Scouts. 500 ka mga toldang target nga patukod kag as of February 3, 128 ang na-install. Ang 10 city para sa mga duga nga evacuees and kaso, magsaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Kanlaon. Padayon pa ang ground improvement gamit ang mga heavy equipment, kasubong man ang pag-layout sang para sa water supply. Samtang tigayo na nga nakapresent sang ilang contingency plan para sa Alert Level 4 ang Baguio City. Buwas naman natalana ang Canlaon City kag natalana man mag-present ang La Carlota City. Ginabuligan pa ang La Castellana bahin sa technical nga aspeto sunod kay Sermeno. Hopefully by the end of February siguro kung okay lang padayon ng operations. Ongoing ang may mga ground improvement na ginaobra, may heavy equipment dito sa sa area. Sige Manila flatten sa mga surface, pagpaninlo, may mga ka-layout na dito may na-energize siya sa may mga suga na dito sa libot. Ang next na target ang pag-layout sang water distribution. Sa number 3, bag-o nga commander sang 3rd ID sang Army ginahandaan na ang nagahinalapit nga piniliay. Si Brigadier General Michael Samson ang nagbulos kay Major General Mario Nasison bilang bag-o nga commander sang 3rd Infantry Division. Sino kay Samson magluwas sa paglagas sang militar sa nabilin nga katapos sa New People's Army ila sa gihapon nga hayluhon ang mga rebelde nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Suno pa kay Samson, ginapreparahan na sa militar ang 2025 midterm elections. Dugang pa niya, wala labot sa security concerns, handa sa gihapon ng katapos ng Army na magresponde sa tion sang emerhensya, kalamidad, pati na ang threat nga dala sa aktibidad sang Bulkan Kanlaon. Sa number 2, PRO7 nag-deploy sa 200 ka mga pulis sa Negros Oriental para sa piniliay kag para sa Kanlaon disaster response. Nagabot na sa Negros Oriental ang 200 ka dugang nga PNP personnel gikan sa Police Regional Office 7 nga magaserbe nga dugang nga puwersa para sa ginapaabot nga piniliay kasumuman mag-augment may kangtanan sa Bulkan Kanlaon. Sunod kay COMELEC NIR Director Lionel Marco Castellano, sang Biyernes, Enero 31, nag-abot sa Negros Oriental ang Augmentation Force. Ini sila ang napang-deploy na sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad sa Negros Oriental. Pathag ni Castellano, ginpakamaayo na sang PNP nga mag-deploy sang puwersa sa pagpasiguro sang masulhay nga piniliay sa Negros Oriental. Ginatutukan pagid ang Bulkan Kanlaon gani ang pag-deploy sang kapulisan ang magapabaskog sang disaster response efforts. Dugang pa niya
niya. Mismo si Police Brigadier General Redrico Maranan ang nagpatigayon sa command conference agud to ma-brief ang personnel sang ilang nga mga katungdanan. Sa karon wala sang dugang nga personnel para sa Negros Occidental. Samtang magasapol man buwas Miyerkules si Casiliano sa mga election officers agud to mapasiguro ang ilang nga compliance sa election contingency plan and kaso maglupok ang bulkan. Alam nyo naman na yung Negros Oriental since last 2022 is concerned talaga ng national PNP, yung security dito. Although successful yung peaceful naman yung barangay election natin, they felt na hindi pwedeng we could not rest on our laurels. Kailangan talaga ng additional dito kasi kulang talaga. At saka ina-anticipate na din nila yung security kung sakaling pumutok yung kanlaon. Kaya the PRO 7 Regional Director General Maranan felt deemed it necessary to add 200. Kag sa number 1, sunog nagluntad sa residential area sa Barangay 5 sa Talisay City. Masobra sa 40 ka mga balay ang nagkalasunog. Sa video nga kuha ni Glenn Almonia, makita madamol nga itom nga aso gikan sa Purok Pasil, Barangay Zone 5 sa Talisay City sinilang nga hapon. Ang mga residente nagpanawagan online para sa dugang nga bulig pangud malapad ang area ang ginlamon sang kalayo. Naga-inikit-ikit lang ang mga balay sa lugar kag kalabanan sa mga balay himo sa mga bagay nga madasig masunog. Makita sa video nga may bumbero pa nga nagalatag sang hose kag nagalakat pasulod sa area bangod tuman kagamay sang alagyan kag hindi makaigo ang fire truck sa dalan. Ang mga pumuluyo nagakinarangkaran kag nagatinguha nga masalbar ang pwede pa masalbar nga mga pagkabutang. Sa drone shot naman ni Jose Antonio Robelio, ang Deputy Chief sa Bacolod Traffic Authority Office, makita ang kalaparon sang area nga nahalitan sang kalayo. May mga residente nga nagahilibion labi na ang yadtong wala may naluwas nga pagkabutang. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa DSSD sa Bacolod, 48 ka mga balay ang destroyed kag duha ang partially damaged. Nagapangayo karon sa bulig ang mga apektado sa sunog kasubong sambayo, kitchen utensils kag construction materials. Diyos na salvar. Wala bayo, bitin smagong wala. Kag sa Good Vibes Rehabilitation Project para mapatahom ang fountain area sa BCGC kag Bacolod Public Plaza suguran sini nga bulan sang Pebrero. May report si Nico Delfin. Sa Mayo, posible na nga maga-transform ang bandstand kag fountain area sa Bacolod Public Plaza. Ini matapos ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga sa sini nga Pebrero. Sugura na ang rehabilitation project sang plaza kag fountain area sa Bacolod City Government Center. Ang bilog ng plaza, we will Pagi sa 300 million pesos nga pondo gikan sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o Contiasa, magakambyo sa isa sa mga matahom nga atraksyon ang pond fountain kag interactive floor fountain sa Bacolod Public Plaza. Samtang sa Bacolod City Government Center, iga-improve man ang fountain area sa isa ka dancing water fountain kasubong sa mga kilalang atraksyon sa Singapore, USA kag iban pa nga pungsod. Kung may dalagko nga mga event sa BCGC, pwede nga ma-drain ang fountain area kag magamit sa mga pagtililipon. by December, no, taong na ang fountain, taong na ang plaza nato, hopefully wala na rush.
Ginalauman sang alkalde nga paagi sa pag-rehabilitate sang fountain area sa Bacolod Public Plaza kag BCGC fountain area, mas magadamo pa ang mga turista kag magaresulta sa mas mabasog nga economic opportunity para sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag antes kita magatakop aton gina-greet ang aton nga viewers, live viewers sini nga hapon. Si Mary Ann Manganti, good afternoon to you. Kay RH Tata, good afternoon, NIR. Kay Raxo Onir, gimbalis ka din iyang ngalan. Maayong hapon Negros, watching from Kawayan, Negros Occidental. Kay sa ato naman nga YouTube, kay Ennis TV, God bless Negros Island Region. Kagamuyato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.